Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your Anchorman. Aksyon Firing Line. Sa ngalan ni Aksyon Brian Morden, ako naman Aksyon at Tayhopon checking in diri sa Maulanon nga pagpangalagad sang inyo palatuntunan. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line na program diri kita sa Miyerkules nga presentation Disyembre 8 na tuig 2021. Aksyon Firing Line. Sa tanan naton nga magkaaksyon nga nagahiwat sang ila kaadlawan, happy birthday. Balay payon gid nga pagsaulog sang inyo kaadlawan. Aksyon Firing Line. Ang aton mga ka-aksyon nga nagamonitor na via on air kag subong man sa online presentation sa Aksyon na Firing Line na program diri lamang sa DYEZ ang Aksyon Radio sa Bacolod. Welcome to the show. Aksyon at Tayhopon checking in until 9 p.m. in the evening. Aksyon Firing Line. Iwat na naman kita nga magapangalagad sa inyo karon iyang gabi kag sa nasiling ko na. Mga ka-aksyon naton, di ka mo magkalipat ang countdown ta, may 17 kadlaw na gidlang nabilin bago magabot ang adlaw sa Pasko. No? 17 double digit gihapon, pero nubo gidlang o lipot gidlang ang mga inadlaw ng or ang cases ang double digit pero 17 na lang. Daw same man sa case ng Bacolod sa COVID, no? Nga nag-double digit kita, no? Aksyon Firing Line. May 24 kadlaw man ang nabilin antes magawagtang o antes magtakop ang 2021. Kadasig lang sa tiyempo taho. Aksyon Firing Line. Pero mayo guro i-release talang kadaan na ito yan, no? Antes sa Aksyon Gani Republika, may obligasyon lang ko. Standby. Iba na ang Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Alas 6:58 na antes ang pila ka madalag ko naton mga pambukas nga balita karon nga gabi. Check karon tanay ang lakat sa panahon. Let's have Aksyon Gani Republika gikan sa PDMP. Aksyon Gan may gabi. May gabi Aksyon at sa aton mga listeners may gabi ari hatag naton lakat sang aton tiyempo sini nga gabi. Miyerkules kita karon Disyembre 8, Immaculate Conception, no. Disyembre tuig 2020-21. Naga-influensya sa kapungsuran ang share line. halin ini sa ikog-ikog, no, sa tail and sa frontal system.
nag-apekto sa nasidlangan ukon eastern section sa Kabisayan. Partikular diri sa Eastern Visayas, Sorsogon upod ang Masbate, Tikaw kag Burias Island. Nga may idulot ini siya magalumon ang kalangitan, may lapta-lapta. Hasta sa malapnagon nga pagulan kag pagpanaguob. Subong man ang Northern Mindanao, Dinagat, Islands, sa iban nga bahin sang Kabisayan kag Kabikulan, magalumon naman ang ilay nga kahawaan nga may lapta-lapta man ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob. Tugay ini sang IT share line, no. Ang isa ka weather system naton, ang hangin amihan nagadupoy-dupoy dito, nagaapekto sa Luzon. Diri sa Cagayan Valley, Cordillera, Aurora, sa northern portion sang Quezon, upod ng Polillo Islands, nga may idulot ini magalumon man ang kalangitan pero mahinay lamang ukon manipis lamang ang mga pagulan ukon pagtulo-taliti nga tuga ini sang northeast monsoon. Ang sa aton nga western seaboard sang Kabisayan, ari kita nabilong sa magalumon ang aton kalangitan nga may lapta-lapta man ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanagob. Ang wind forecast kag coastal water conditions naton nasidlangan nga bahin sang Mindanao ara sa kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin, magahalin sa direksyon na aminhan na sidlangan kag may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Ang iba niya nga bahin sang Mindanao nagapabilin, mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop man sang hangin, magahalin naman niya na aminhan pakadto na aminhan nakatungdan north to northwest nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Ari kita sa Visayas kag Luzon, ang aton seaboard ari sa kasarangan hasta sa may pagmadlos nga huyop sang hangin, magahalin na aminhan na sidlangan pakadto na aminhan northeast to north. Kag ang aton astronomical tide medyo pabalod siya, kasarangan hasta nga mabalod, nagtaas ini 1.2 to 4.0 meters ang aton nga astronomical tide. Karon sa alas 6:11 sini nga gabi way lang gidugay 0.4 nga aton hunas ang taob magabalos 1:21 karon sa kaagahon sa takos nga 1.9 metro ang kadalumon kag 5:22 sini nga hapon nagpahuway si haring adlaw, magapakita ini naman ini siya 5:50 buwas sa aga. Ari kita karon 25 hasta 29 degrees Celsius, nagbulubugnaw siya Aksyon at no, bali 67 hasta sa 84.2 degrees Fahrenheit. So manalakat sang atong nga tiyempo sini nga gabi. Bulkan, dalon ta si Bulkan. Pwede. Oo. 19 ka tayog volcanic quake, may timbuok ni siya nga 300 metros ang kataason sa iyang ginbuga nga white steam laden plume, moderate emission lang kag naggulap ini namin nakatungdan. Ang slightly inflated, no, ang edipisyo sang bulkan may gamay ginios-gios sa iyang abaga. 139 toneladas ang asupre o sulfur dioxide ang iya ginbuga sa takos ng atong volcanologist pizza size lang sang Disyembre tuig 2020-21. Ang DOEC People's in collaboration sa aton command center nagpaabiso sa aton general public kag stakeholders hindi pa masudlan ang 4 kilometer permanent danger zone ara pagyapon sa alert level 1 si Bulkan Kanlaon. Quick information, daway kita din may nakita Aksyon Art nga nagtayog sa side sang Negros Oriental kag Negros Occidental. So medyo safe kita sa 24-hour weather observation. So mo nilakat sa ato nga tiyempo. Pero ining ulan-ulan bala Aksyon gan agaon ko sugilanon mo. Subo nga pag ulan-ulan umpisa ka ina or kahapon actually sang hapon. Kahapon. Oo, ano ni siya man? Shear line ni siya inang tuga ini siya sang daw frontal system ga collide ang cold dry air kag moist air
ti naga-induce na isa panganod nga pugtak-pugtak man kundi niya patukon anywhere sa landmass ang aton Philippine Archipelago. So daw natunaan kita dire pero hindi di siya bagyo. Hindi di siya bagyo. May low pressure nga nagahana. Okay. Ari siya sa dalom sa Palaw nayon. Pero hindi pa man signifikante nga mahimo siya nga daw tropical disturbance sabi. So sa Palaw ang haboy nga galomari sa Mindanao, northeast kag central sang Mindanao. Ang paabuton ta daw pitsa 14, 15, 16 hasta sa 18 aragid ang bagyo daw definite gina. Unless nga may mga changes gamay siguro. Okay, okay. Pero ining LPA nga ginamuno mo, kalab-kabay pa hindi na ni mag-develop into typhoon. Insignificant pa siya. Insignificant pa siya daw, less likely hindi siya makadevelop siguro. Okay. Oo. I see. Very good. No? Pero tiyan mo lang niya, expect kita perti nga dahil kabugnaw na. Subong bala kung mag-gabi aksyon gan, astas kagahon, kabugnaw gid. Maka-save Tugnaw. na kuryente. Kapangutot ng tugnaw yaran na. Grabe nga term mo kapangutot. Perti katugnaw tuod o. Amo ginan man na, pangutot. Kay kuha na mo hinang Daw ka palagat, na sabi ta niya. sa pizza 20 hasta 22 ang muna na masugod ang ginatawag ta nga winter solstice, no? Ang build up sang glaciers dito sa northern Siberia, no? Sa North Pole ara na naga-build up nati. Pag meltdown niya sina matamat na hasta January, may February pa na siyang residual effect nga perti katugnaw. Sini panugod pa lang ni. Nagasalupsop galing isa ka term, nagasalupsop. Nagasalupsop. Ang Baguio City daw naga-8 bla ang Ang temperatura. Diri ang Salvador Benedicto mag 17 degrees ginakurog na ta. Oh. Kinakurog. Amo na nga siling mga pangutot, aral, pero no? actually pangutot kung ano mo yan, may hapdi kagapdos dala na mo. Amo gani oh. Ti panugod na ni basi pipararang sa aton mga listeners ang ang Kataro, no? Ay bungla dayon kay ti amo ni basta tigdulugnaw tigkalataro ni. Kadrang kaso. Ay, si. Sige ah. Salamat gid importante Sige, nga aksyon bisan nato. pigado lang kita dayon gining Pasko ako ah. Sige, aksyon nato. Salamat gid aksyon gan. Aksyon firing line. Aksyon gan ni Republika sa Provincial Disaster Management Program Division sa pinaka-latest nga weather advisory. Aksyon firing line. Bago naman nga mga term ba, ang nabatian kuya kung magambal ka nga pangutot do subay lang na mo, no? May habok kag bilin sa panit mo bla. Pero nagasalupsop gid actually, no? Para sa aton do mo ginado perti gid akong kagahon, mabatyagan mo gid mo bisan inway ka air conditioning unit sa balay mo. Kung may jutay lang nga space nga pwede agyan ang hangin, mabatyagan mo gid sa sulod sang imo puloy-an nga tuman kabugnaw, no? Bisan electric fan lang kinanglanon mo gid manghabon. Aksyon firing line. Isa sining pagbag-o sang tiempo as expected, amo naman ning balantayan naton ang lakat sang mga sang tiempo kag kung may pagbag-o sang temperatura. Kinanglan adjust man ang lawas. Dati ang mga common illness pwede gina nga mag-igo sa aton, no? Trangkaso, ubo, hilanaton ka. Amo nang aton preparahan. Aksyon firing line. Daw kay pinakamabudlay gid way sang pinakasakit kun inang ikaw lang ginasaligan sa pamilya mo, nagaisanon ka nga breadwinner, and then inali disgrasya iya magmasakit ka pa ba kalamay mo gid, no? Kay dako gid ina nga madula bala ang palangitanan, palangabuyan kag income nyo para sa ekonomiya sa ibabaw sang lamesa. Aksyon firing line. Amo nang pila ka mga balantayan nato na sa pagkambyo sang klima, masami nga nagakalanabo, pagbugnaw, and then ang transisyon naman pakadto sa ginatawag naton nga summer season. Pero take note, ngati may lanin niya mo, amo ni siya guro ang epekto niya na ho. Aksyon firing line. Kabay pang ining pagtimpla-timpla sang tiyempo kay nagligang inadlaw porti man sugong man ang kapaang kainiton. Kung wala ka sa sulod sang isa ka kwarto nga may aircon, daw mabudlay man do kadali sa imo malapyo bla
no, kung amo ni ang sitwasyon. Aksyon firing line. Sa liwat aksyon na Tayhopon checking in diri sa aton sini nga pagpangalagad nanong pila ka madalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga gabi. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon firing line. Now, sa national nga mga balita, ari siling ko umpisa pa lang ni ang isa sa mga balantayan naton ariho. No, actually, kanaligan nga adlaw pa man ni nagwa nga balita, pero timing kay tiway kita duty kahapon. Siling ko gasala man ang kumilek nga magplastar sang rason nila kay siling ni presidential aspirant Senator Ping Lacson. Siling niya ining mga balita subong kaguluwa nga may pila ka mga nagatransaksyon nga mga grupo agod nga maghimo sang ila sining nga racket. Kag ang racket ang problema kay ang himuon gali nila ya kung paano mangdaya sa eleksyon gamit ining automated election. Doon mo nasubong ang target sining mga sindikato. Aksyon firing line. Pero ang COMELEC gilayon man nga nagsabat nga wala sang dapat kabalakan ang publiko. Bangod siling diri ni COMELEC spokesperson James Jimenez. No, siling niya why dapat kabalakan ang publiko sina. Ginahimo karon sang COMELEC nga muning part na sa mga schedule of activities nilang ginapatigayon nga maproteksyonan ang handom ginatawag matinlo nga piniliay. Aksyon firing line. Kaling kay sa nobserbahan ko since ginumpisahan ining automated election diri sa pungsod Pilipinas nga amo man ang nagpabag-o sa mga election law katulad por ehemplo sa ginatawag nga pag-consider sang mga kandidato sa early campaigning o kon premature campaigning. Tiamo ni siyang automation law ang nagdula. Sinakita mo subong ha, very obvious nga nagapangampanya na gid ang politiko. Grabe na gid ang balbal sang ila sini nga pagpangampanya. Mambal pa yang aton Commission on Election o kung ang mambal pang COMELEC, hindi pa kami na makaakto. Ano pag-akto na bon kay hindi pa ni premature campaigning? Aksyon firing line. So, hindi maintindihan, no? Mambal ka nga ti, pulatan nyo ang tiyempo nga dira kamo makawaswas sang pagpangampanya. Ti kunway kagaling kwarta, nginang gamiton mo nga pundo nga mag-hype sa imo ngalan kag kandidatura. Agon nga sa paglibot mo, din ka man nga bahin sa pungsod Pilipinas, may ara, no, sang ginatawag naton nga maga-cover kag may ara kabalasang mileage. Ang social media subong do hindi hamak gid ang matpamatyagan ko yung social media subong do perti ang randadi mo. Aksyon firing Kadamo line. gid sang pila ka maginagamit dira nga gubanay, no? Gubanay ang pagritoke sa mga istorya, ang paghimo sang pila ka mga posting in favor of their candidates kag sino man nga nagasugol sa ila amo na siyang halungan tagid ha. Ay, hindi tanan nga ginapost sa social media dapat aton ini nga pensaron gid nga hindi tanan ina matuod. Aksyon firing line. In other words, dapat may ara kagid sang kuhaan sang nagakaigo nga information nga ina ba lang may ara gid sang source nga ginkuhaan. No kay kung gin-post lang sang any individual, meaning ti makaduluda na iya depende niya sa nagapost kung diin siya pabor mo. Aksyon firing line. In short, kung diin siya may tubong, tiya mo nang hunin niya. But going back kay na sa ginambal ko kay Lacson, parti sa COMELEC, tilang tawon ta ni Dugay pa man, next year pa man tong eleksyon, inidamo pa ni nga mga kontrobersiya, maguluwa naman kag pag-question, sa bahin sang COMELEC, nga sumong ginatry, nga at least ang security features, sang gamiton nga mga makina this coming May 2022 election, hindi malamudan sa pagduda sa publiko ang mangin resulta. Aksyon firing line. Ang tawon ta na, no kay kada eleksyon man do permi malang gaguluwa ni. And normally, ang isa ka kandidato kung mapirdi sa eleksyon, do why gid ga-admit ni. Why siyang nag-aako nga napirdi sa eleksyon kay masami nga alibay kag ginarason sa mga nagakaluto sa eleksyon nga ginadayaan sila. Di ba?
kadagid kandidato nga mapirdi sa eleksyon, mambala, gindayaan kita mo. Amo na nga pirdi. Action firing line. Katuod sinasubong ang may mga kulukwarta nga kandidato, ilunsay naman ni gahimo sa diskarte nila, sa tutuod lang, galing kay, tiyang ginahimo nila ni, nagapagwa naman sila sang financial aspect o kung may ara naman financially sa ginakuot sa bulsa nila mo. O, di ba? Pinaguwa na. And as a matter of fact, sigurado nga hindi ni mag-reflect sa ila kagastuhanan pag-abot sa adlaw sang submission kung pila ang imo sini nagasto sa eleksyon, daogman o kung pierde. Action firing line. Amo nang pinaka-the best di sa Pilipinas, tumatyagan ko, kung may aragin, magpilang nahot na lang guro mo. Nga magkandidato nga nangin honest sa pag-submit sang ila sini nga statement sang kagastuhanan after the election. Action firing line. So nantawon ta na kung paano ini ipamatudan kag iplastar sang COMELEC. Ining panibag-o na naman nga nagluwa nga issue kag pag-question sang kampo sang presidential aspirant nga si Lacson. Action firing line. Ano pagid ang pila ka mabalita law sa nasyonal, actually isa sa maginabantayan ko. Ano ang desisyon sang National IATF? Anong rekomendasyon sa Malacañang? Bangod kay amat-amat na subong nga madamo ng mga dalagko nga syudad sa bilog nga Pilipinas nga nakatapos na actually nalabot na nila ang target nga herd immunity. Since nga video do na maintain naman, although nga ang Bacolod kang Negros, subong nga Bacolod actually 10 cases kita so 16 ang province, so meaning ang Bacolod nagbalik sa double digit. Hopefully hindi na ni magamat-amat, spike naman ang cases. To magabot ang adlaw sa Pasko so that nga after December 15, ma-maintain gihapon bala ang alert level status sa Bacolod City. Action firing line. Amo nang ginabantayan ta kay ang hambal diri sang IATF nga ginahulat naton kapin pagid sa report masaming ginahimo sa Pangulo sa Pungsod Pilipinas nga during sa iya report sa bayan, dira nila masami gina-mention kag ginahambal kung ano ang plano sa mga alert level status sa bilog nga Pungsod Pilipinas. Tiyan mo na ho, ang pagkambyo kung may ara gidman kag paghalog sang alert level status, ti may ara nga nagapaabot nga kung tani bangod nga may madamo naman nga magkasudaran ka mga lugar sa palibot sa Pungsod nga nakalabot sa target nga herd immunity, tani ipatuman naman nga magnubo ang alert level status na tondis Pilipinas. Action firing line. Pero I doubt nga matigayon inagilayon since nga ginadiscuss pasubong sang National IATF kag sang Malacañang kung ano ang ila himuon. Action firing line. Ano pagid ang mga balita? Now, ari ay, kundi nagligad to, actually ang Bacolod, Negros, may mga eskwelahan di mo nga nakigbahin kag napilian nga nag-umpisa na gani last Monday sa ginatawag naton nga face-to-face instruction sa Department of Education. Pero ang balita subong sa nasyonal, kundi nagligad may mga recommendation pangatibutangan sa mga plastic barrier nga bisan diri sa aton do hindi magkonforme mga authorities. Kay kung butangan mo sa plastic barrier, basi dira pa matapik ang kagaw. Action firing line. Anyway, siling sang DepEd, why nagidman kinanglano na, which is correct, no? Kung ako may social distancing, malang ma-maintain malang ang health protocol, no need na guro kay tiyang eskwelahan, hindi man niya masami ni mga air condition, pililion man lang. Action firing line. Mas maayo nga mayara na gidlang sang patod nga guidelines gagin pagwa ang DepEd. Ang pinaka-importante gid subong since nga kaina siling ni Councilor Inisito Novero, may pila pa ka mga eskwelahan nga posible isunod nga magpatigayon man sang face-to-face instruction, pero posible ini matigayon sa palaabuton na, no? Sa palaabuton na nga 2022.
Action firing line. Ang na-mention niya kaina sa aton interview, 3 ang posible idugang diri sa syudad sang Bacolod. Tina lantawon ta kumadayon, no? Pero January, lawig pa man ng tiyempo, hopefully why na sang changes sa mga cases, no? Nga nagakalanabo kag kaso sang COVID-19 diri sa aton sa Metro Bacolod kag Negros Occidental. Action firing line. Na no ininatabuhon, siling ko daw liwat naman nabutang sa limelight kang nagsikat naman ang Philippine National Police. Matapos nga sa mismo training camp nila, o Diyos po santo, may na accidental firing, no? Sa training center, actually, agin patigayo, ang ila training center nga ni, natabo ni siya mga kaaksyon, dito sa training center sa Aringay, La Union. Di dapat dira sa training camp, sa training center, gina-priority giman ang safety sang mga trainee dara mo. O katingalahan ko nga do, ano man, nangin reckless ining nagauyat sa pusil, ano gid ang sitwasyon nga ang familiarization session ang ginahimo nila, ay, naglisigabong iyang pusil. Action firing line. Taigo ang isak pulis sa kamot, samtang batiis naman ang isa pak pulis. Baila kayo masintruan sa bagol niya, kay kung naigo sa bagol niya, kundi mabalik mo patong kabuhi ka training. Action firing line. Di subo-subo, ini nga balita, pero siling ko magaserbi ini guro nga leksyon. No, nga sa mga training center, training camps, hindi lang sang pulis, kundi tropa militar, Philippine Army, dapat i-practice gid nga ang safety, amo gid ang dapat magpanguna. Action firing line. I-training mo na ang mga trainees, kay gandom sila magsulod sa serbisyo, pero tiway pa yung mag-umpisa ang gira nga sudlan nila, kapin pa kung army ka, kung masakam kay mo to karon goodbye ka. Action firing line. Amo na, no, ang pila ka mga dalagko nga balita sa national. By the way, isalot ko lang ni karono kay naobserbahan ko bala subong all over Negros Occidental, even Bacolod City, ban kun aga Aksyon Oliver, tingala ko siling kunano ning taos dalan numudamo ga uyat silhig kag mga daspan nga naga panglimpyos dalan. Inigali part ni siya sa tong ginahimo bala sang Doli Tupad nga programa nga ginapatuman. Siling ko doon nag-timing man kay siling sang Doli. Uy, nagnami, nagidman baya subong ang sitwasyon kung employment ang paghahambalan, no? Daw may improvement na kita as part of the recovery program nga ginahimo sang gobyerno. Action firing line. Doon, naga-increase na gidman, may pagtaas na gidman sa number of workers kag sa private sector nga nawadaan sa to trabaho, nakabalik na gidman ayhan sila. Action firing line. Makaluluoy lang yaaring taga-basiwa nga mga employees, so, kay daw wala gid sila sang tsansa paegyapon makabalik sa obra nila, pero siling ko ari-ay. Ining tupad Doli nga program subong, aber-aber ano ang nadulot siniman, kay ang kalabanan diri nga ginahire, hindi man actually sing una gani nga mga nagaobragid mo. Sa sining mga nagpanira, nagpangkakas ang ilang mga personnel, bangod nga nagkalabaldang trabaho, ang negosyo, nawadaan sila sa trabaho, tiyan mo na, nagpapamilit nga magsira. Amo na ba lang ang sitwasyon? Action firing line. Pero ang program sang Doli, nga tinag-hire sila, naghatag opportunity sa mga wala trabaho, siling ko na naman, basi amo nang ginisip ya sang Doli subong, nga makambal sila nga may improvement kon trabaho ang paghambalan para sa mga Pilipinon. Action firing Kay line. take note nga ang ginahimo sang Doli, nga mga program is nationwide, ining Doli Tupad. Kisiling ko kada aga ho, makita mo ara imo ga pinanglimpyong, iban ga pinanghawak na lang doy magani nagauyat siling nila kang manglimpyos dalan. Action firing line. Pila ang ginabaton sina, siling ko basi gamito naman ni sa mga politiko, nga iganyat ang ila sini nga mga butante, ariho obra trabaho ni, o hasta ni sa masunod nga bulan,
kag kabigon sa publiko nga dako ang kabalaslan kundi limpyo kapag abot sa eleksyon kay mabuto na tayo kung sino ang nagpatag sila ubra. Action firing line. Pero i-check ta. No kay kunong duli gambal ka improve na gidman subong ang employment sa Pilipinas within this December kay matamat na nga nakabukas mo ang mga negosyo sa bilog nga Pilipinas pero dali lang diri sa aton since alert level 2 man kita katulad sa ibang mga lugar. Ano man, may naobserbahan ginman na matamat na ginman nga nagkabalik ang pila ka mga trabahante sila trabaho kung nga nambal ini sang doli nga nang may ara na sila kitaan nga pag-increase kon trabaho sa mamamugon sa pribadong sektor pagambalan. Action firing line. Ay ambalan tayo na talay trisaton sini nga pagpangalagad sa City Hall karon mga kiosko sa firecracker zone no nakapasar sa inspeksyon sa BFP kag BCPOT sa silang baligya da. Action Pagkalan firing ng mga line. vaccination site sa Bacolod liwat ng magbukas sa second round sa National Vaccination Drive. Action firing Tandaan line. sila karon tutukan kag pilaman ka mga update gikan Provincial Capital with Aksyon Marlon Hinovia. All lines sa firing line. Pero diri kita anay. Since ka December kita and December isa sa matandaan tagid nga pitsa amo ini ang Christmas. Ang Christmas sa tong normal days pa waay pa ining pandemic. Bisan gamay lang ang imo sinisweldo, nagatrabaho ka sa pribado nga sektor, at least may hulaton kagid lang nga bonus bisan hunos na actually kay tiway ka naman asang mabilin da kay pambayad mo sa utang. Ti subong niya kundi wag tanggid, no damo gid ang wadaan trabaho. Pero siling ko dali lang nga ang duli subong ang hunini lang nga siling na nag-improve ang mga trabaho subong do matamat na nakabalik para sa mga lugar nga nag-amat-amat halog kag nagbalik sa alert level number 2. Pero check karon tabi kag sa sining duli tupad ni ano ang pagplastar sini kay understand halin siya DILG ginapasa sa barangay mo. Ti suppose ang barangay hindi tani partisan kung sino tong nagakinanglan nga ma-providean sa trabaho mo na taning unahon sang tagsa ka mga barangay. Action firing line. Joining us this or tonight, diri sa aton nga pagpangalagad is Sir Winnie Sanso. Sir Winnie, may gabi sa imo, sir. Yes, Art. Good evening. No, mayang gabi si mo labi na gid sa aton mga tagpalamati no sa imong programa. Salamat gid ti Mary gid man ayan ang Christmas sa mga trabahante sini kay siling sandoli do nag-improve na ang trabaho sa mong bilog Pilipinas, sir. Well, iniya ang gina-offer nga mga mga trabaho sang dole. Kaya ang kalabanan kini kung magsiling card na tupad, it is very temporary, no? Hindi niya kay siling long lasting nga mga jobs, no? I don't know kung ang ila gina-offer sa online, base niya dira nga mga permanente nga trabaho, no? Okay. Pero ang hindi pa naton sini maintindihan gid kay sakto nang hambal mo ang tendency sining gina-offer sang dule nga mga tupad kag iban pagidabi nga klase sang social amelioration or job. Pwede na mga politikahan, no? Labi na gid nga kay lapit ng eleksyon, no? Kani may arabala kita monitoring system na ang ginatawag na identification kung diin mga partido, hindi niya tani pag ilamod no dira sa trabaho kay tiyan kinanglan niya trabaho mo. Okay. But then we cannot prevent no kay tibalo ka naman na ang Pilipinas nataman ka politika ano pala nga bulan subong December kita mo nagamarsa na mga kandidato do tublang buwas eleksyon na no. So dapat ani Art wala balasang political identification ining atong ginatag ng mga temporaryo no kag hopefully ang job fair sang dole magabunga ini sa permanente kag may security of tenure nga trabaho no pero kung magsilingkabi nga in general may meeting kami sa sa December 23 kung madayon sa Regional Wage Board may gamay kami siguro nga evaluation bahin sa employment kag unemployment. Okay. But since ang last time na mga meeting, according to Wage Global Report, ang acceleration tani sang jobs and income sang year 2020 were disrupted. Na-disrupt siya kag ang
tendency subong sang job tagapanaog pa. Di hopefully makaamat-amat ini saka no as alleged by the government na daw nag-ayo na ang pagbukas ang aton ekonomiya. Hopefully, pero sa siningateon hindi ba gitard makasiling kay looking at the ground ang aton siya katalaksan sinadard ang ginatawag nga consumer spending mo. Di hopefully, kung magtaas ang consumer spending sa December, kag kung may mabilin pa da, sa imo 13-month kag bonus nga ginambal, di mangin mire ang imo Christmas. But then, how about those who were not able to return to their work? And how about those business establishment nga wala nakabukas, no? Okay. So, mayara kita gyapon na problema, Art. Pero ambot ko na discussion sa last meeting nyo to nga tublang pera kundi daw ay ito tsansay ang ginadusot ninyo nga pandemic emergency relief allowance because ko nang tawon ko diriyo ang ginpagwa nga statement sang Doli nga nagumpisa na nga nagtaas ang employment rate bulan pa sang Oktubre do ay maninimo mamuno di sir sa aton nga may ara gin man increase kana batyagan ini sang labor sector. Yan ang ginatawag nila kay balo ka kung disa mag-measure sa natawag unemployment, employment. Ang statistical tools niya sang Duli, lain mo. Pero abiyart, nakaubra ka sang nagligan nga bulan, nakaubra ka be duwa kasmana. Employed ka na niya. Employed na niya mo nga status. Kananam gali magamuna. Lain ang ilas niya nga statistical tool mo, ikaduha, magsiling ka nga own account workers. Magsiling ka nga own account workers, kung bilog na Region 6, linibo ni sila mo. Amo ni sila ginatawag mga remedyo general. Pero employed. Employed bala ni sila. Employed sila sa informal sector. O galing, kaya gina-include sila mag-isip ikaw sa ginatawag na employment, no? So dapat klaroon sa Duli. Kaya magsiling kaya nga employment, unemployment, lain niya pag-isip sang layman mo. Sang sa ikumpara mo sa Duli, no? Galing so, kita explikaran kaninila, sir, sorry to butt in. Mambal sila, ti amo na ang number, kag gati may mga analytics na ginagamit, o kunano panadra, kag may mga kwan na sila da, may mga tawugid nga amo na ang ila expertise, bla? Kaya mo na gani nga kung sinayestical sila, can you convert that into layman's term, abe? Para maintindihan man. Maintindihan man sang mamumugon. Ari pagkita to, iniblang mga tupad o kunano, pada nga online. Okay. Wala ni kapati ang iban nga mga mamumugon. May online kada duma, matya ko duma, siyam kada sa online. Ang usisaon mo bala, kung ang imo nga employer, nag-apply o kunway. Okay. Kaya kadamo art sang mga amelioration program nga ang iban nga mga employer ay nag-apply mo. Ang pamangkot nga why sila nag-apply. Kung siguro ba may violation, kung nag-apply sila sa amelioration sa ilang worker, kung di mabuko, wala kabayad diseases, wala sila kabayad PhilHealth, o kung ano pada nga mga social requirement. Kaya the best way to facilitate tupad another amelioration activities or program is for the employer to apply. Madatig mo. Pagkatapos ipanghatag sa iyang sa iyang mga empleyado. Pero nga kadamo sang mga employer na wala sila nag-apply. Ano nang pumangkot? Okay. Kabay patani man discussion na kumadayon giman ang face-to-face na sir na why nakamuga-zoom subong kalabanan daw face-to-face ka mo? Well, may ara man face-to-face pero ang aton nga kwan has to be consistent gyapon no sa instructions ang ginatawag na isang IATF no. And then second ang ginayo man namon kay tino may kwan naman may binluwag na jutayng restriction. Duli bala ka kinilarsi kaganin sindi pangaon nyo na ng mga plastic na sa inyong kwan pasudlo nyo man ang mga workers kaya man balo ka hard kakatrasar ang kaso mo kaman hindi kasulod ang mamumugon dito i-online. Sabi ko ko i-online, pag-follow up sa akong kaso, no? So balik, kung subong ang requirement, sir, hindi ka kasulod sa Doli, kung may mga concern ka dara, nga may mga cases nga gina-follow up? Tiyan mo naman sakit, no? Ay, Diyos.
Kaya kuya, kasulod ko da, tapos dasilin ko sila, ya. Kung pwede man lang nga pasudlon, nga hindi adi pasudlon. Kinari na nagreklamo sa akon sa February pa na yung kaso niya. Ang kasubong, way sa kabalo ko, anong tabo. Ikatuon ko pa ni. No, kay siya, hindi siya kuno kasulod mo. Ginasangganan siya ma-online. Ano pag online, yun nakita ka pa rin, maaw niya, basi sa sindapan ng kulay guro. Ayaw, Muna iya art ang mga kwanta ni bala mga shortcomings niya i-assess ang labor, no? But be that as it may, and having said that, why kita naga-criticize gidman masyado sa Department of Labor, kundi ang napangayo lang naton, transparency. No? Transparent bala para it will be fair to all workers nga maka-improvement sila sa ilang economic conditions. Alas 7:35 na. Action firing line. Ang kinalibugan sa ulo, tadring nga madukapos lang niya sa doli, magambal sila nga, hindi nagnami na ang trabaho subong. Based sa amon nga data, last September, October, may improvement na. Purti nga ang aktual subong, hindi mo mabatyagan. O dugangan, pagit siya nagdalalaas subong ang mga presyo sa mga balaklon, gapangayay, gapon ang mga nubo kag ordinaryo nga empleyado. Sir? Amo na gani si Art, sakto kinangimo ang bal, what is happening on the ground? Masling kayo na yung economically, ilibot sila diyo, kadto sila sa libertad, kadto sila sa iban nga mga workplaces, kadto sila sa tindahan, para mabalaan nila, kay man terrible ang timbuok sang increases ang prices of basic goods and services subong, no? Labi na gid nga nagasulod ang kapos magsiling mo nga we are improving the economy is on the rebound, pero tiyan hambal mo adgaw pud daya nga ano bala, what is happening on the ground? Tanawon ta ano ang pagabuhi ni Juan de la Cruz, nag-improve bala siya, nagayuhan ang iyang kita, ang iyang pamilya bla makakaon sang tatlo ka bisis sa kadlaw. Amo masami ginareklamo, Sir Wayne. Ginareklamo pero ni Juan de la Cruz kay siyang ginaimplo bla. Amo gani, oo. Pero ang kwanta lang bala, in the desire of the government agency na para kuno abi ang ekonomiya ta nag-take off ng gitman, di puro mananas la to the line niya. Adlok na sila ya magsiling magsupak sa mga dlagko nga mga ahensya sang gobyerno kay manti may mga marching order na nasa babaw mo. So hindi ka lang tawag bala ang hindi ta lang exaggerate na economically mayo na kita kay tungod ng dubo ang infection sa COVID-19. We have to take into consideration that it will take time before the economy could scale up and before the economic situation of the workers would improve a little bit, no? Muna siya ang atong sitwasyon subong. Di ba meeting kamo sa 23 nga lapit niya Pasko? Ano yung ekspektaron nyo ng istoryahan? Pakiduway man to sila ganas ang pera nyo? Amo na gani nagayo kuya tani nga hindi na lang ko tumagkadto kay amo mangyapo no mano na kay face to face ni nga meeting mo. Kinakasubo ko sa pagambal sa sining nung Pasko ang plaboso na dismayado gidya ang mga mamumugon ug galing kay manti ko magtani kita bala urangol kag reklamo lain naman ang isyu dirita lang kwaon narto kung pila ang inflation pila ang consumer price index kag pila ang inatuwag nga purchasing power sa peso. So kung ginaknowledge nila nga ang purchasing power sa peso ay 76 centavos Di kundi kadako-dako ang nadula sa workers sa isa kadlaw. Okay. 94 pesos and 80 centavos. Almost 95 pesos. Di kundi ang imo processing power ay na nagtarurot na. Tapos pero sir, isalot ko lang nabla sa imo, hindi niya kay angot sa labor issue gihapon. Mayara naman gali bago nagsumpa nga board of directors sa Basiwa ako. Nano ini man kay nagligad to grabe yung mga reklamo sa Basiwa mapatuman niya sang increase o sa balayran paagi sa VAT. Tapos kita sini kag daw ipatuman ma-reflect na this December mo according to kay Councilor John Gamboa. Pero nano man
anong tabo da? May sige pa manggali ni nga may mga board of directors pagali da? Kaya mo na ang problema kaya ang basiwa ka prime water, isa sa mga inches ng gobyerno nga ginaputaktin isang reklamo. Tis madlagan to, ay naman kung natutubi. Nagsabihin pagid nga lugar, no? Di, bisan karali, bisan naton ka-criticize ni sila. Matya ko ko pakabal man lang niya ang basiwa ng prime water. Tani bala, i-appreciate man tani naton kung somebody, may spokesperson bala sila, na maghambal man daw what is the real score in basiwa. Kaysa ako niya pagtanaw, ang basiwa, hindi na niya kay silinga GOCC pa partnership o kung ano tawag nila. Private company na niya, no? Why nakita control sini parte sa pagsaka sang tubig kag iban pagib ng mga concern, no? Ang maayo tani sinibala, kung inibala nagadalalagan nga mga politiko subong, idto nila kung ano na yung status ng basiwa. Kag sila man ang magsinggitan na bino kaya mga advocates mala nga nagapamuwersa dira. Abi nakita ko isabi si John Gamboa. Kag pililion naman lang, no? Tani inibilang mga opisyal gid subong sa gobyerno ila binigit sa syudad. Inyo man ni responsibilidad to protect the welfare of the consumers of basiwa prime water. Di na nakamo, no? Daway magmuga pamursa, nagambal ka mo, labi na gid sa board of directors, kaya ang inyo na posisyon o privilege na mayong igo nyo kaya mayong inyo nga per diem, mayong inyo mga allowances, pero ang mga konsumidor nagakuang ka pang hakroy, no? Hindi lamang sang balayran nga masyado kabugat, kundi ang serbisyo sang basiwa, dismal. And mag-brown out gani tapos again. Kaya ang tubig mo ma-change color siya, hindi gani mo. Sige. On that note, Sir Winnie, salamat and keep us posted parte sa inyong meeting umadayon gid man on December 23. Salamat gid, good night. Yes, thank you, good evening. Aksyon firing line. Amo nang nalibugan sa ulo ko. Ang doli kapos ng sila may mga actually ko ng tawon mo may ara man sila sang mga ginapakita nga data Nga mo niyo ang increase nabatyagan gid nga after nga nagnubo man ang cases sang COVID na ginalugan ang mga regulations, at least nakahulag na ang mga business sector, ti daw nakabalik ng operation, ti damo naman kuno na kabalik sa trabaho. Pero tutuod lang aktual nga sitwasyon sa ground subong, hindi ko mabatyagan nga nag-umento ang pangabuhi isang tao. Aksyon firing line. So damo gihapon ang wala trabaho sang sa mga nakabalik sa ila obra. Aksyon firing line. Aber, anong observation nyo? May ara gid man? Kamo abi nga mga trabante nga nagamonitor subong okay man ang status nyo? O nagbalik-balik na gid man sa medyo normal nga at least ang una bisan jutay-jutay lang may ara ka batunon, may bulanan ka nga ginasaligan. Aksyon firing line. Pag isa pa gini sa duli tupad ni blasang duli, sang doli, please maluoy ka mo. Hindi naman paglamudida nga inang may pinilian ang sa mga barangay. Kung ginapapatuman ina sa mga barangay officials, pagi sa DILG nga muna nagabulig sa doli, please barangay officials, abi sala mahaman sila tananda kung sinong waing obra sinyo da hindi nyo pagpilian nga hindi nyo kapartido ay Aksyon kay firing suppose line. nan partisan kamo mo ti kung may pinilian kamo da karon meaning makaagom legalis ang pinutos siya sa Disyembre ang mga pariyo sa inyo kulon. Aksyon firing Kung hindi line. kali magterno sa kulon nyo to karon ya di makatilaw. Aksyon firing line. Naladawon tani anong sa inyo? Abi mga ordinaryo nga mga mamumugonda, wipe ta kalabot gani sa isyo parte sa mga nagatrabaho kag nawadaan man pala nga buhian nga mga kasambahay. No duway na gini sila masapakan subong ho. May mga ginapatuman nga standard nga mga inugbayad sa ila ti galing kay bangod sa pandemic ni pagpalauli sa iban way na nakabalik sa ilang mga trabaho. Aksyon firing line. Atin pagid kay online na mga klase subong jutay na lang kinanglanon nga timbang sa pila ka mga may manggaran kag damo kwarta. Tiamo na nga damo gid gyapon for me ang wala gid nakabalik sa ila
Pigado man pero at least may ara sang ginasaligan nga bulanan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Las 7:44. This time check is brought to you by Pampers. Buong gabi walang palit, posible. This time. Ako si Jeffrey Tam, bakunado ako. Ikaw ya, saan o ka ba? Magpabakuna na para abansi ka. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang imo account, imo response. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig na naangkon sang puso ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilodiri sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Conipo, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Campo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station
with the siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang nalisulod. Ako, I started as a news writer. So, dito lang nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Bakit sa mga fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nagkamugin ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato din ang kaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masarangan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan.
Kon kalingawan ang pagaistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Wala sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Naman ang baka! Tugtog, sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, sige siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag na siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Pirador, arat sila sa palibot nato. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV number 1. Ato mo lang 500 pesos po na kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na gina pagita ko ng tambiulo sa inyo kay ginakot-kuot pagini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog gamwa. Sa anniversary sa ARV number 1. Magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agon makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Inikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kaulhi nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1.
Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radyo Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapungga ng pagsulod sang Asian Swine Flu sa Isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong inibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala man ko kasiling nga tawag ako nga icon the year na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status na kinahanglan na ang dawit mo mangin sulundon sa iban. Hindi ka bala putos sa kanginan. Amo na ko ng issue lang. Kag hindi ka mag-ingkas ng mga nagakatabo nga binayluanay, atakihay sa radyo. Kung ginatawag ka nga icon ng buot silingon, sulundon ka. Kag bangod sulundon ka, ikaw ang magpakita sang ihimplo sa kabukusan sang mga taguragwag. Ang tanan maayo man sa bilog nga baragwagan, tanan ng mga telebisyon, okay man. Pero kung deklarar ka nga icon, kinanglan tindugan mo na. Bangod sang ginapangatubang nga pandemya nang ginhangkat para sa DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod ang pagpangalagad sa kahanginan. Apang, ini ang nangin kahigayunan na mas mapasangkad pa ang pagdala sang balita pinaagi sa online. Hi, my name is Matt Mayo. We listen on Facebook, Mabuhay, Aksyon Radio Bacolod. Bisan malayo kami, makatanaw kami through Facebook sa mga updates, sa mga new updates, sa mga balita dira, sa mga nagakalatabo. Kag happy 52nd anniversary Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Bacolod. Aktibo ang Aksyon Radio Bacolod sa online, ilabi na sa live streaming sa mga news and public affairs program kag drama. Sa karon, ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masubra 600,000. Ini nagapatimaan nga sa piyak sang kabudlayan. Nagapabilin nga numero 1 ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa publiko. Kagkaron, ang inasaulog sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ay ka-52 katuig nga madelagon nga pagwaragwag sa kahanginan. Amon ginapasalit nga amon panindugan ang panindugan sa paghatag sang patas, garantisado kag matutuod nga serbisyo publiko sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Salig kamo mga kaaksyon namon nga mga tagpalamati, nga kamo ang sentro sa amon nga serbisyo. Kag kami sa Aksyon Radio Bacolod ang bahala sa pagdala sa mga balita kag kalingawan, subong kag sa masunod pa nga 52 katuig. DYEZ Aksyon Radio sa Ini ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod, nagapanindugan sa kamatuoran para sa pagsanyog sang Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. DYEZ Aksyon Radio sa 684.
Ang imo account, imo responsibilidad. #account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. #account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. #account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. #account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. #account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. #account ko ni. #account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. #account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. #account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. #account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. #account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. #account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. #account ko ni. #account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. #account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang... Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radyo Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radyo Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radyo Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo.
Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginat Pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Firing Line. Pabalik na din sa inyo palatuntunan aksyon na firing line sa ngalan sa gihapon di aksyon Brian Morden. Ako naman aksyon at Tayhopon. Arimi nag-commentis mangkot ko na parti sa DepEd balang hambal nga hindi naman kinanglanon ang plastic barrier. Siling isang kumpare ko din hindi lang magpakilala siya hosto na pare kakas gani ang plastic barrier sa mga jeepney nga subong do sa dinas ng pila ka mga pasahero nga way nagid gani meter distance kay gadot anay nagid ang abaga, correct man no? Aksyon Firing Line. Siling yan no cause for a debate kay hindi nagid man kinanglanon na way na gani siling sa jeepney lang tawa bala tuod ang ibang nga jeepney galing do way gid gatang magkonsiderasyon. Mintras tanto nga may ligwa pa nga bisan gamay na lang espasyo basta makadasok ang buli sa pasahero mapasaka pa yakon. Aksyon Firing Line. Tulugan gyapon na pasahero ko pa sa kaon. No, muna ang sitwasyon gid kag realidad. Sila nga hindi na kinanglanon nga mag-istorya pa parte sa plastic barrier. Laya na iyang klase istorya sa taga DepEd. Aksyon Firing Line. Anisita Argelies, may gabi, Kativer, may gabi man, araman si Anula Piliado, Joshua Eric, kag classmate, Renato Torres, Hana Mikaela, Sam Mer, Ma'am Yvonne Voicer, Gamonitor man, Eduardo Sulinap Jr., Sara Villaflor, Eduard Tahonis, Dante Olarga, Dimihilio, kag Didrek Vargas. Sige, Dali Milian Castellano. Iban karon naman, dugay-dugay. Hina ang kalaban, unahon ko anay si Aksyon na Marlon Hinovia on standby na sa aton sininga linya. Mga update gikan sa provincial capital. Ano ang mga development karon nga daw? No? Ay balik kita 16 kiling cases ang Negroso. Although nga tinubo gihapon kabay pa hindi na ni mag-spike nga magtaas nga maglabot pa sa 20 or 30. Muna black budlay na. Aksyon Marlon, may gabi. Aksyon Art, again, ako ang Aksyon Art sang reaksyon si Cavite City Mayor Salvador Escalante Sr. Kaya nga balita, Aksyon Art para sa alkalde, ining karibulit bala nga nagpakay sa mga lapit na duwa katuig na bata sa mga barangay kaduhaan. Cavite City kang Domingo ining incident action na art pero pagka Lunes sang gabi na patay ang ining bata ni kay ang ginatudlo diri nga nagpalupok siya sa mga posil nakademand action art nga aras gobyerno kay mati forest ranger amo na sila ginatulog ang mga bantay bukid bala bantay bukid kag sangin check action art ang datos or records ng City Environment and Natural Resources Office sa may Cavite City Centro. Nagsige-sige pala ganit sila sunod ka hiring mo sang dugang forest ranger. Okay. Ang application na sunod kita ko to until October 31. O sa Bosilingon, padugang sila sa panabuon sa mga bantay bukid action out. Karin kay si Mayor Escalante, naglibog ang mga ganyan suat ang pamitaron kung paano nakaposes ang kaning pusil, ang forest ranger, ang nag-ako man ganyan suat, ang nagkasungka siya sa mga otoridad na nakapalupok iban siya sa kaning pusil. Okay. Ang report is 38 caliber revolver sa Hartley. Ang unang report ka nag-west 45 caliber pistol mo. Isang istorya ni Mayor Escalante, ang kapulisan sa Cadiz PNP, kaya ba siya kay Police Lieutenant Colonel Rafi Bizar, nabaluan nga 48 action art ang armas. Sa itong Forest Ranger, kasi Nomar Berto, pagkakaduaan Kadisman. Ining lugar nga natabuan sang incidentes at yun na kuhay ni Mayor Escalante, ni nga dito malagi yung rin na bukid-bukid ng area ni. Ang balay sang ining nagtalupok, ang balay sang bata ito,
Isa naman sila suat ka daw ginatawag na minuro bla. Daw isa na sila dara ka lugar, amo to nga dito ginagpunteriya ang naglupok ang bala suat ka naglupok lang sa Posel kang forest ranger. Ang bahay ni Escalante, ang matabo sa illegal possession of firearms ang atubangon nga kaso. Kayo na bes ginaklaro sa alkalde nga ang forest ranger sa ilang sa nga syudad ang gina-issue sa art sang una handheld radio lang. Okay. Handheld radio sang hindi tagid kanto uso bala sa art ang cellphone. Subong kung mo kayo mag-cellphone na, tama na lang ang ilang kayo ginausar. Uay ginapanugutan so at ka makaprocess sila sang pusil or armas nga nagalupok. Ang information sa alkalde nga naginabinom ni ang forest ranger ni. Upot ka mga pareho yaman ng mga forest ranger. Okay. Tapos ini ng lisensya na magkapuli na naulihin ni Puli ang ining forest ranger ni nga nagtalupok. Mo gani ka din katingala man ni Mayor Escalante kung nga ano rason ka nagtalupok siya. Siguro laban-laban dala sa nakahulubog kay Limnon Correct. Subog galing kay naiko yung bata to gawa dyan makalawas ng art. Hindi man liwan gani sa iya to. Do hindi man to liwan to ang bata nga napatay to sa iya. Do pamilya himatay man to. Gani man, kaya ba yung Escalante, daw hindi kaya mag-iban, kaya daw makabig mga nasuwan to na matuon siya na bloss mo. Sos. Okay na bloss. Tigaling kayo ba, siguro why ni siya masyado, ano man, kung ginpaintindi, man sa hindi pwede karmas, galing kayo sa, kwan ba na, sa tawag sa ilang ranger, sila nga mabit-bita. Ranger, tayo mo. May LGU, Aksyon Art, nga nagasugot, no? Outside Negros Occidental, damo sa mga lugar nga nakita ko, naging tugutan Aksyon Art, nga magkaprocess. So may aragin man gali yung LGO, ngang ila forest ranger, ginapadalaan armas, posible siguro kayo may mga nagapanguling o mga nagapanumbakaw itong armado, bla? Yes, pero hindi mo silingon Aksyon Art na legal ang pagbitbit nila. Hindi mo silingon na kadang nga miyembro nila. Okay. Kaya ginapaydalo man Aksyon Art sa proseso mo. Manang tao kung hatagan sang permiso ka makabitbit sa porsyal o na best bayaran na sa background check una sa pamatasan ng tao na yung sinangagawi, no? Bala dapat siya hatagan o hindi o isyuhan o hindi. Ay ang ginalagas na sulat dre mangin responsible sila mo nagang owner. And may arap ng record na daan na kung isa ka litro toghong aga maik-maik iba na sulat nag-iisog na siya para kang gina-detect niya po siya. Okay. Buli ka sulat yamal ni Mayor Escalante ang DSWD. Kasi kaso naman antaran nga gasto sa hospital yung sa manapla mo kaya diri sa sulat sa Bacolod mayroon pa na sulat nga post-mortem examination o autopsy nga himuon sa bangkay sa suning abata ni imalalaran na kaya balik siya lang tiwan man sa problema pamilya tinguan mga sulat sa nga lokal na gobyerno sila sila nga sulat tayo sa DSWD nga hindi ka na masikaso kag mabayaran. Kamari ang parayag ni Mayor Escalante. We have been sacked already ang kapulisan and auto DSWD to look into the matter. So, but they have radio, so handheld radio meron. But other than that, wala gid pwede na maskin mga traffic enforcer kaya mga CBO na to wala ganin nato ginalaw may armas. How much more ini sila wala. I believe the illegal possession siya sang i-file siya. Well, this will serve now as a lesson. Actually sang last month na environmental week wala na meet ko ni sila tanan forest ranger may regular quarterly meeting kadulok para mag-meet update sa mga progress ng ilaw trabaho. And this will serve as a lesson no na wala gid
becomes illegal ang epekto, no? Na wala pa ginapangayo. But pamatsyag mo matabo na. In fact, one of the main instructions now kay Chief Judiciary is to get involved, no? Kasi usually mga forest rangers, Sandro, but this time may enforcement na involvement. Ay hambala ko to si Chief Judiciary na hopefully this December may quarterly meetings na or early next year. Pakatuon to si Chief, no? To be part sa mahatag talk sa ila, no, with regard sa ini ng mga illegal na mga armas kung may ara sa better sa surrender or whatever. Tama na sunod salig si Mayor Escalante nga ganyan masulit pa kay yan yung pangabaya si Chief PDCR na isorihon karta nga mamiyembro sa Forest Ranger painsilihon angot sa piring natabo nga trahedya Aksyon Art. Report diyan sa Capitol. Aksyon Marlon? Yes. Naligad to no, may komentaryo to si gubernatorial aspirant Orola la parti sa mga expired nga vaccine, why pa man siyang nagka-comment to sa province? Kaduwa na ganang suat na pagwa statement sigong. Sa amin ang bagay para sa isyo sa balang suat sa vaccine, expired vaccine. Na-explain lang yung provincial government direct sa DOH. Gani man. Ayan DOH, amo ang nagpangabay sila. Pero why pa instruction kung anong himuon sa to? Why pa sunod? Amo nang ginulat pa sa provincial government. In a way, hindi naman tuway naman kabalakan nga ma-expire naman siya mo. Oo. Ginapa siguro lang sunod para sa storage facility. Para sa provincial health office. Balik ang mabalik ba boss ang office nila? Kasi ito may nasang nabaton na final instruction. Okay. Ang provincial government, tagi sa kay Dr. Claudia Josipa Pavilio, ay ipabalod nyo na at ni Pavilio kay Governor Maranyol, Governor Bonglaksyon mo. Okay. Bonglaksyon yung dapat ang unang makapalo sa sunod. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang aksyon na marami nga daw yan. Mga ka-aksyon, di ka nakapahinsang Pinas na puton ka sang amon balita kay Sorbiso. Sama-sama tayo Pilipino unang kabalita unang ka-aksyon sa Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Salamat kid Aksyon Marlon Hinubia. Now, kung may ara naging man gali sang instruction nga dapat way man sila sang armas kay subo diriti ang masobra isa ka tuig nga bata almost 2 years old kay 1 year and 8 months. Ti galing ginestudyanta kabuhi niya mo. Kabalo kita nga basta armas hindi pwede na nga imo hampangan. Kay way man ka kontra way ka man alangan masiling kagintiro mong bulan. Or may nakita kang aswang o kung ano daw, kung gintilawan mong armas mo, no, hindi man amo na gurong rason. Now, well, depende na mag-explicar to kung magdepensa ang forest ranger. Again with your respect man sa pamilya, sabton lang to sa inyo pariente kung ano to ang natabo. No, kung mambal kang aksidente, lain ang aksidente. No, accidental firing is another thing. Inablayang di mo hungod, nagalimpyo ko sa pusil mo, disgrasya na lupok, daw mo nabla, pero may kaso kung magyapon kung may masalabat ka gani. Action Firing Line! Kaya lang, tuyo gidya nga nagpalupok mo. O, tibangod nga, kung tuyo may magpalupok, ang intensyon gin-create ng pusil para nga may bato kabla during war o kung away, ngang imo panguntra, kung nagagamit sang pusil, may gamiton ka man. Iway ka man kontra. Do pariyo bala sa istorya sang kilala ko, siling nga may ara tao pari sa barangay nga purti ka isog. Baka mamam gani purting singgitan, pangita away. Isog na! Agwa! Naway ta! Man, di ka magpati, nakasaylo sa sapyak ng barangay, amo magyapon ang style niya. Sige man sa gyapon singgitan. Kung sinong isog, ato karon isa ka bes. Sobray nga singgitan, may nagbakal sang isugya. May nagwas tupad balay niya, pero why siya pusil? Mait lang galing. Pag singgitan niya nga, sino isog? Wa! Inaway ta! Nagwa ang ingod balay niya, tupad balay niya, palukpan siya sang pusil. Paglupok, ang mauyon to nga tawa, bimo na no ginambali sa tupad balay niya, siling yan na, pusilya ba? Tunog eh. Abi mo, imbis yung makakig tong tao, nagihom ka magsulod.
Why man siya gali plano nga kung palukpan siya daw kakibot ang iya nga. May isog pagigali si iya paglupok sa pusil. Why na siya nga maantya sa bato o kung ano, why? Siling ya baw, nami pusil ya ba, tunog Property ng maoy ngita na sa kontra. Lukpan sa kiliman, dayawon niya ang pusil sa tupad balay niya. Patas. No? Patas. Ito may lisensya man to, although nga bot ko na tabos to. Aksyon firing line. Kung basta makainom ka, kuan gid, hindi ka maghimo sang mga tikang nga pwede makapalain sa imo. Aksyon firing line. Si Dali Milan Castellanos, Hertzaf Amari, Dali Morales, Araman si Niepes Jasmine, Dennis Richard Tiburuma, Sir, Menggab Iperlinda Haminal, Edwin Pinida, Jose Edgar Asuncion, Sinunoy Ong, Romy Agsam, Cristina Dalakit, Seth Tabligan Vergavera, Florencia Villacampa, evening dira monitor siya kuno sa La Union, Rimia Garcia, Alan Inoria, Nomer Cairon, Susan Sidulio Taberno, Jimmy Lam, Sir Jimmy, Manggabi Simo, Jaime Ramirez, Ala Marina Patricia, Joels, Manggabi dira, Bobby Munoz, Mary Terence, Caglila Taton, Jessie Ngo, Sailim Amilo Protosada, Ira Kabansagan Inventor, good evening. Roy Laluyan, Elizabeth Malakagamala, siling 1 year and 1 month na wala man kaiwan ang prime water basiwa. Correct na, penitensya everyday. Ati may paman man nga isti. Jen Arnita Flores, Josefina Dignadisi, Kagruna Inson, evening sa inyo, thank you for listening. Si Jim Bal, Imbong Jocampo sa Maaw Monitor Man, Vivian Valles Lacheca, Dale Cordova, Araman si Erlin Itabag Dalida. Ay, nang Erlin, may gabi, regards lang kay husband Bundera. Basi makaluyan nga makagturutaway, makataklad na makapangamusta sa inyo. Si Siray Jose Dani, Kram Hilyada, Nelda Alvarez, kag Rosalie Alterado Limato, Josephine Silisti Taiko, Monitor Man karon nga gabi. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon firing line. Sample Plus. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga minaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakalintangan. Responsable ang pagbalita, kagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton.
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi nga pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po may kumataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isaglit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4/2021 sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag na dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-trap dito or nag-trap dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4/2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag inuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalagan palanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya ginagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon.
Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. That's Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Kay Georgia Gargasiran, may gabi ilang dra, no? Si Bia Jonathan, kunog ka monitor sa tango via Transistor Radio, Veronica Santillan, Manukan ka monitor man, kag Arnil Gonzales, Georgia Gargasiran, no? Ano, basa ko na. Sige, Lilia Taton, may gabi man sa Gardenville. Standby sa ma-report yung Aksyon Dale Salazar, balita nagikan sa Bacolod City Hall. Aksyon Radio City Hall Report. Aksyon Dale, may gabi. Action Art sa mga balita naton gikan sa Bacolod City Hall, liwat nga mag-ooperate kag i-activate sa Bacolod EOC ang 42 tanan ka mga vaccination sites sa ikaduwang round sa National Vaccination Drive sa December 15, 16, and 17. Action Art. Kaya according kay Dr. Chris Rongon, Deputy for Medical sa Bacolod EOC, mga more or less mga 13% ng Action Art ng population sa Bacolod City ang unvaccinated. Rason nga mo ini ang ila sining target sa ikaduwang round sang vaccination drive. Action Art ni nga sining mga eskwelahan, mga barangay base nga vaccination sites lakip man ang mga mall. Action Art. So dulo nga inis laluwat nga mag-operate kay ginapaabot diri ngati wala pa man sang may ginhatag nga target ang National Vaccination Operations Center sa Bacolod City kung pila ang kota, no, for second round. Pero nag-hope diri ang mga EOC executive ngati mas madamo, mas may Action Art para mas madasig nga malambot ang herd immunity. Aring tingog ni Dr. Chris Sorongon. 13% na ginang wala pa nabakunahan. So ining 13% amo niyang target na nga labuton halin subong asta sa National Vaccination Days naton nga part 2 sa December 15, 16, 17. Ining 17.82 makompleto na namon ni by December 20, 21, 22 kay amo na ang second dose sang 70,572 to nga nagpa first dose ang ligad nga bayanihan bakunahan. So kung ining 70 idugang mo dire, that will make it 86% nga fully vaccinated. I-convert pa namon yung 13.24 nga unvaccinated
chances is makaabot kita 90 to 95%. Kung maswertuhan ba, sigani magsobra pa to 100% before the end of 2021. Same ang Japon, Doc, ma-open ang tanan nga vaccination site sa 15, 16, 17. Yes, we're expecting to open 42 or even more vaccination sites during that time nga mabayanihan bakunahan kita part. Ati, kung suspetsyasin niya, before Christmas Eve ma-herd immunity ita. Action art na batihan na si Dr. Chris Rongon sa pinakaulihing update sa vaccination drive sa Bacolod City. Samtang approved na sa Bureau of Fire Protection Bacolod kag Bacolod City Police Office Action Arta. Ining mga kiosko no sang 52 ka mga Pero Aksyon din, sinagtimpo bla 15, 16, 17 na sa special non-working holiday. What or why na? So for Action Art, nagasunod ang or kag nagahulat man sa guidelines kag pronouncement sa Malacañang ang Bacolod EOC. Unlike balasang last Action Art nga 29, 30, 1, no, 29:30 kag 1, ang mataya special non-working. Ang matang mga nadlaw nga kung magpabakuna ka, excuse kasi mo sining trabaho. Pero so far nagahulat ang EOC sa mga pronouncements sa Malacañang kung ano ang matabo Action Art sa 15, 16 kag 17, especially sa mga nagatrabaho no sa mga pribado nga sektor kung bala excuse man sila sa sini nga mga inadlaw Action Art. Pero ang batas naka-mention man earlier sa interview naton kay Councilor Renesito Novero, siya niyang ang chairman sa vaccination team sang syudad. Ngati ginaulat man nila ang kota kay wala pa man sila na-receive information nga ang ini nga numero or number of vaccinees dapat ma-reach ini sa Bacolod City sa second round sa National Vaccination Drive. Samtang pahag din ni Executive Assistant Ernesto Pineda ang pamuno sang sectoral concern kag headman sang composite team nga nakapasar Action Art ining mga kiosko sa mga firecrackers kag pyrotechnics nga mga negosyante dira sa may reclamation area, no? So meron na sang permit from Bureau of Fire Protection Bacolod ang nag-approve naman ang Bacolod City Police Office matapos natin nag-comply sila sa mga requirements na ginapangalan sila sa otoridad Action Art, pero not because na may permit na from BSP kag BCPO, makabaligyan na sila bangod kinanga pa nila sang retailer's permit kaya ini mga documents kumbaga kabahin is ang ginapangayo man sang PNP Regional Civil Security Unit 6 Action Art nga anta silang may suwan sang retailer's permit dapat plastado ng ang mga posto kag kiosko dira sa may firecracker zone. So kaya pwede yung palag din ni Sir Pineda yun na ginapaabot nga kung subong mag-umpisa sila hindi pa man medyo bakal bangod ang usual Action Art or tradition sa December 20, 21 sa Christmas ngadlaw tubtob sa bagong tuig Action Art. Aring tingog ni Executive Assistant Ernesto Pineda. Ate, may mga gasaking na sila pero wala pa na sila retailing. Kaya hindi pwede ka retail kung wala ka retailer's permit. Nga atat na kung dinuhin mo nga dealer. No? So ang kakiyo, subong dealer, anay. Na-inspect na tong lugar? Na-inspect na. Bureau of Fire kagang BCPO. Oo. So nakapasama sila doon? Oo. Kaya before sang special permit, i-inspectionan yun na anay. So, natapos na nila gawad ang special permit, meaning, pasado na sila sa Bureau of Fire, kay Bacolod City Police. Before sila may, recommended approval sa akon, sa isang Bureau of Fire, sa Bacolod City Police. Ang region na lang. Ang region na ginagawad ang kailangan retailers permit. Tingog ni Executive Assistant Ernesto Pineda. Samtang basiwa mo labad rin ang Board Director nagtanong pa kayo na kay Bacolod Burbing na si Rich and Zygo Action Arta. Sa siya hindi ang nagbulo sa nag-resign man nga si Dr. Chris Rogon nga nagatapilit sa karon bilang konsehal under Grupo Progreso sa 2022 elections. Mga update kabalita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon Dale Salazar, Aksyon sa diin ka man sa Pinas. Lason ka sa pagserbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Firing Line. Salamat gid Aksyon Dale Salazar. Magabalik kita pagaligad gilamang sini. Aksyon Firing Line. Ayos na, ate Mayo. Kaya at least pangot kita ho. Daw ginulos lang yung tiyempo. Anyway, parte bala sining although ti politikan di naman malikawan sa mga istoryahan, may mga 24 sa Facebook post ni Congressman Greg Gasataya, may ari mga kapitan niyo nga nagpadayon
nga nagpalayag sa ila suporta kay Congressman Greg, no? Actually, na post ni Congressman Greg, siling niya 34 barangay captains for your continued trust and support. Hindi ko galing magklaruhan mga itsura sa iban kay may mga face mask ko. Ano naman grupo progreso ni ang mga kapitan or kwan ini, samo-samo ni nga grupo. Ti siling ni Kong Greg, thank you gida sa mga support ninyo. Galing kay hindi kita available si Kong Greg. Sumungkwaan ta siya reaksyon, buwas na lang guro. Action firing line. Okay, para may baluan ti politika anyway. Bisan gani makonsyal nagligad, if you remember si Councilor Dindo Ramos nagambal nga ti gasataya siya gihapon, no? And I presume may iban pa dira nga posible mapalayag man sa uli sang ila sini nga panindugan. Ti election time ini. Amo ni gani nga nagligad ginambal ko bla. Kung may ara ka ginasuportahan ng kandidato, not only local, bisan national, ara na yan sa inyo ang desisyon sino man ang suportahan nyo. Now, kung may ara nagapost sa social media, sa Facebook, sa timeline niya, nga amo ning ginasuportahan niya, respetuhan nyo lang. No, kung may ara kaya gusto nga i-comment mabisa isa ka tao nga amo ning iya kandidato, ti butang lang sa husto bala nga perspektibo. No, hindi ka mo magilinaway. Damo ko lang nakita ang mga post nga gailinaway. do ka hindi man husto, no? Ngayon lang masupport kay mo sa kandidato, blataw kung kay mo niya bubo, kay mo ya. Hindi naman na muna. No, kay may mga tao man nga ilaya panindugan na mo nang namutan lang karon tawgon mo imo yang bubo. Do hindi husto, no? Action firing line. Ikampanya lang ng imo kandidato. Kaya at the end of the day, basip lang pagtapos, magdinaog na sila. Hindi ka man manumduman na naglain pang buot mo, imo nga dumapatay kagid sang support sa kandidato mo, which is, imo niya kinamatarong, no? Kay, mo na gani may right of suffrage. Kung sino man nabutuhon mo, imo niya diretso, no? Sino man kampanyahan mo, so be it. Pero inang magilinaway mo bangon sa kandidato nyo lang kapin pa nasyonal, wae, mananilas tutuon lang after election. Kung why ka na connection sila to, hindi ka man nakadirekta. Action firing line. Ayos galing why nagikot tiyempo. No? Dari sa aton sini nga pagpangalagad sa Action na firing line na program sa ngalan sang irregular anchorman, Aksyon, Brian Morden. Ako naman Aksyon at Tayhopon, thank you for joining the show. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita, kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Isyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon